iagin looban. Ang panyo nga may sinuratan, kinsulong ni Inday kay may na sinahan. Ang nasisinahan, ang nauritan ni Inday, kumulaan sa ngaway katuban. Ang panyo nga may sinuratan, kinsulong ni Inday kay may na sinahan. Ang nasisinahan, ang nauritan ni Inday, kumulaan sa ngaway katuban. Sekreto ang ira kahuli, insulod ang kwarto, ang sinulod-sulod, ang tiyan linuho, ang siksing ang mermi, iniya itlar